Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. minutos na kaligas sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Good afternoon naman sa ato sa mga tagpalamati. Sa ato sa mga ka-aksyon Luzon, Visayas kag Mindanao. Sa diin man ka mga bahin sang kalibutan na basta mabatian ang signal malabutan sang signal sa Liwa Easy Action Radio Bacolod. Welcome sa inyo sa nga palatuntunan. Action Reports Afternoon Edition. Inyo ka-aksyon sa gihapon aksyon na Marlon Hervaya. Ginaistoryahan sa buong ang pag-umpisa sa unang adlaw sa ginatawag nga Bear Month. Ang Bear Month ginabugusan sa Setyembre, Oktobre, Nobyembre kag Disyembre kung sa mga Bisaya pa nga lengguwahe. Pero magsiling kita Bear Month, September, October, November, December. Kung kaysa sa mga langulango nga istorya, ginadugangan na sa mga tinaga mga ka-aksyon nga mayara sa bear sa punta. Barber, number, cyber, fiber, chamber, swabber. Mga manog swabla ka swabber panawag sila na. Manang ber. Panogod na sang pagpamaypay mga ka-aksyon ni Santa Claus. Ang sugod man sa pagtukar sa mga bahanon angot sa Pasko kag bago nga tuig. Kag ang pagmitlang sang ginatawag nga Christmas countdown kaumpisa gina sa sabong nga bulan sa Setyembre. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Oy, 115 kadlaw. Jingle bells ring, Pasko na. blowing and blowing. 115 days before Christmas Day. Jingle hop has begun. Kag 122 kadlaw. Jingle bell rock. Antes kita magtubang naman sang panibag ang tuig. Ang tuig 2022. Jingle bells square in the frosty air. Ang Christmas kag New Year countdown diri sa Liwa Easy nag-umpisa na. Amo nang pagmit lang naton sa Christmas countdown. Hindi lamang sa radyo kundi pati na telebisyon kag periodiko. Ang pinakaginabantayan, permis ang kalabanan. Basta magsugod ang Bear Month. Amo ang Christmas bonus kag 13th month pay. Ang cash gift kag ang regalo. Aksyon Radio. Alas 4:58. Oy, sa mga adlaw dire sa Bacolod City mga ka-aksyon nagatupa ang ulan. Nagatupa ang manipis nga ulan. Dito sa area sang Sitio Tayap, pakadto sa Patag proper sunod sang Silay. Naka-eksperyensya sang power interruption. Kay nasang aga umpisa alas 8, tubtob alas 12 sang udto. Mayara sang primary line clearing
Naging patigayon ang Central Negros Electric Cooperative o Consereco. Iambal sang Sereco, sorry for the inconvenience. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Inyo ka-aksyon na Marlon Hirubaya. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Ano tara mga nagabaga, balingaso nga mga balita sa bayan sa nga balita lokal, damo-damo sa balita sa buong sa bayan sa lokal nga level. Panibag-o na naman nga trahedya sa dalan. Bata makaluluoy ang nadangatan. Tangod ang natabo mga ka-aksyon, natabunan sang balas ang iya sa nga lawas. Matapos nga ang truck nga iya ginasakyan, may karga nga balas. Ginamaniho sang iya sa nga amay. Naduraan sang preno na alang-alang nagpahigad sa dalan pero ining bata nga nagedad sang 15 anyos kung tani na ninguha man nga masalbar ay sa kagulingon agod nga makaluwas nagalumpat siya sa truck apang di balas maka-aksyon tangod ang ginlumpatan niya didto man na ula ang karga nga balas sa area ini sang barangay Alangilan. Kay man ang truck mga ka-aksyon tumakilid mo? Ano bala kabugat sang balas kung karga mo truck man? Kalaluoy sang bata mga ka-aksyon. Sa video nga gin-post sa social media, panatabuan nga damo sa nagalabay nga mga tao mo. Ti subong sa ka-high-tech, sa katos ring gadget. Basta nga may malabayan nga pwede makuhaan video gina sa cellphone. Ang pila ka mga video, mga ka-action videos na nagapakita. Nga ang tao nga nakalabay sa area, way man nagpabaya, nagpaninguha man sila mga ka-action. Nga makot-kot tong balas nga nagtampok sa lawas ang bata, ho? O galing kay sus dalawigan, no? Mga 30 minutos. Makin mo, 30 minutos kay mo yang ara kadalomda sa balas. Natingwaan man mga ka-aksyon, pagkuha sa lawas sa sining bata ni. Kintingwaan man nga madala sa ospital, diri sa sunod sa Bacolod, pero masubok nga balita nga wagid maluwas. Una sa balita, una sa aksyon. Ining nga trahedya mga ka-aksyon magkahatag ini sang pahanumdum sa mga nagamaneho o kon tag-iya sang hindi lamang truck kani, kundi karan nga sahi sa mga salakyan. No, ang ato sa nga pahanumdum, dapat usisaon permeng kondisyon sa inyo sa nga salakyan. Ang preno importante, ang busina importante man. Pinalamang ina sa mga importante mga ka-aksyon nga bahin. Sang salakyan nga dapat ipasiguro, ang salakyan di kangay sang tawo. Ang tawo ya pwede makahambal mo, pwede makareklamo ang tawo nga hindi nagali maayong kondisyon niya. Pwede sa makareklamo, tiyang salakyan di niya makahambal. Kundi ang kondisyon sila nagadepende sa driver o kung nagadepende sa tag-iya. Ang salakyan nga tuman na kadaan mga ka-aksyon kung pwede palang ilisin nyo na. Hindi kay ilisan nyo sang brand new, kay mantik mahal mo sang brand new. Ilisan nyo ang mga spare parts na nakatuktok na kagdaan na. Kung pwede palang ipatalyer nyo na para ma-check ang diferensya. Sa mga driver kag tag-iya, hindi nyo na paghunata pa nga may matabo nga disgrasya. Una sa balita, una sa aksyon. Ibalonta, ini nga balita karon na sa ato sa nga patrol with action Eden Aboso. Ano pa ba sa nga balita sa bahin sa lokal? Halin sa disgrasya, pagkadto sa isa pagid ka trahedya. This time dito sa Banwasang La Castellana. Nagligad ng dumanyo may buhawi nga naglaslas to. Sa La Castellana, amo man dito sa Banwasang Ibi Magaluna. Kahapon sa Banwasang Kawayan. May ara man sang buhawi. Subong ang balita nagbalik sa Banwasa La Castellana. May ara sang nadisgrasya sang kilat. Ang kilat budlay giniya. Malikawan mo ni kung ara ka sa kay ang kilat na ka-aksyon na ginaamag ang lawas ng tao. Sang sining kilat ni kung open space. No? Kadelikado ka tama kung iguon ka sang kilat mo.
Di may nadisgrasya mga kaaksyon dito sa barangay Sagang. Bata to, minor de edad. Ang report ka na ba ito na to sa initial, o doon nga tinagwedugay hibalaon taning kulo kompleto nga detalye sa Disaster Risk Management Office ang Banwa Sala Castillana. Paagi sa kay Sir John Diasis dugay-dugay. Pero ang initial nga report nga nagsulod diri sa aton, una ko nga igo sang kilat among balay mo, among puloyan, nag-igrab. Di pwede gini man kilat daw kalayo na siya. Ang subo-subo, dili kay nalabot na maka-aksyon na dalahig pa, pati ang lawas sa saning bata nga makaluluoy nga di. Isa pagid kabalita sa bahin sang Banwa sa Castillana sa gihapon, ang search kag retrieval operation. Kaya subo kon mati ang tanga retrieval operation, no? May isa ka persona mga kaaksyon lalaki. Kahapon ang report nga nakasulod sa ato na accident, naggalumpat siya sa suba mga kaaksyon. Di subong ginapangita sa kawagyapon sang indikasyon kung di wagyapon sa nakatimbre kung bala nakita ni sa kunway. Pero ti nagatingwa subong ato sa nga DRRMO dara sa Banwa sang La Castillana gihapon sa barangay Sagang gapon sa suba sang Indoroyan sa babaw nga bahin na di sang ginatawag balang Panorama Park, bag-o ni sang Panorama Park dara sa Banwa sang La Castillana. Standby sa ato sa mga ka-aksyon, dugay-dugay ato sa mga interview diri live ang taga DRRMO sang La Castillana. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod City Hall naman nga balita, 454 ka mga Bacolod noon. Persons with disabilities. Nagbaton sang taga 3,000 nga bulig pinansyal. Sumonggid nga adlaw. Amo na silang dapat kaya nga buligan. May mga diferensya balang ila sa nga lawas. Kag mas maayo pagiguntan kung ang bulig bala wa isang pinilian. Budlay man guro nga pilion pa ni. Sa qualification pala nga daan magsiling kita PWDs. May diferensya ang lawas mo. Budlay nga pilion mo pa. No? 3,000 pesos, okay naman na para sila. Alas 5:06 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ang isa pagid sang ginahambalan sa mga balita dari sa bahin sang lokal mga kaaksyon, wala sang liwan man kaina sang aga pa. May pila kita ka mga kapihan nga ginapitan. Ang istorya angos politika, istorya angos sa COVID-19 daw nalipatan na. Ang main top nga topiko nga ginastoryan sa mga kapihan gina, ang balita angot sa pagpugot ulo. Una sa balita, una sa aksyon. Ining pagpugot sang ulo mga kaaksyon sa isa ka tinuga, isa ka persona. Ang pugotay ulo nga balita, permit lang mabatian ya sa Mindanao, di ba? Dito sa lugar ang ginatiniran sa Abu Sayyaf, di ba? Dito lang permina, no? Abu Sayyaf, ang ginkidnap nila ginpugutan ulo. Di na bago na sa aton, no? Permina na nabatian daw na anad na kita. Pero, diris Bacolod, may ginpugutan man ulo. Una sa balita. Sino abeng hindi matingalas naman? Ang lawas ginbilin sa isa ka lugar, ang ulo ginwigit sa isa man ka lugar. Ining brutal nga pagpatay sa isa ka tinuga diri sa Bacolod. Subong nagtuga ini sang panaligban hindi labang sa mga kapulisan, kundi nagpalibugban sa pensar sa mga ultimo nga mga tao. Bangod sa karon mga kaaksyon, ang mga otoridad, partikular kapulisan, hindi sila gihapon makakumpirmar kung sinugid ang ngalan sadtong ginpatay kaginpugutan ulo. Inaabisan pa nga may pilana ka mga pakilala pamilya kag abyan sang sining nakitaan nga patay, nagsaysay nga ining biktima ni ila himata kag ila kilala. Di tadi galing pwede mabaso lang ato sa kapulisan nga aman. May ara na sila protokol o kon mga pagsulundan nga dapat sundon. Hindi sila pwede nga makabasta-basta na lang pagwa sang statement kon waay sang kapihuan.
Tsendihan ta ginaya, no? Pero ang Aksyon Radio Bacolod mga ka-aksyon, una ini nga estasyon sang radyo diri sa Negros Occidental nga una nakaplastar sang balita sugod kagabi. Kapag kagabi nag-Action Night Patrol kita, bilog nga programa sa Action Night Patrol, diri kita nakasentro, diri kita nakatutok sining may pagkapinasahi nga balita. Hasta kainas ang aga mga ka-aksyon, unang na-interview sa Action Radio Bacolod, ining si May Castillo Mongke. Nagpakilala siya mga ka-aksyon nga utod sadtong ginpatay. Kagsubong ining si May dito galing siya nagatiner sa Estados Unidos. Ang ila lugar ya mga ka-aksyon ng balya taga Occidental Mindoro gid sila. Pero siling ni May ang nakita nga laragway sang lawas kag ulo, no? Tasig subong social media mo. Saan din ka mga bahin sa kalibutan basta kasulod ka social media? Tasig ang information, tasig ang balita. Sila nga nakita kung laragway sa lawas kag ulo sa ning biktima. Di nga utod ko na. No, ang ngalan nga ginboy-an ni May, ngalan nga Glenn Paul Bautista Castillo. Damo sa nagaginuwa subong nga mga impormasyon nga kung tanda lang ang otoridad nga nagaimbestigar. Hindi ka man guro ni mabudlayan ang mga otoridad sa pag-kumpirmar kapag kilala gid sang tutuon nga ngalan sa ning biktima. Kag sa pag-kumpirmar kung bata bala atong ulo nga nasa puwan kay man hindi pa ni hindi ta makasiling nga 100% nga atong ulo na sapuan amo gyud atong ulo sa lawas nga nakita nga way ulo diri sa barangay 38. Proteng senaryo bisasin ulang guro masiling nga amo na way na sa iban way man sa iban ngayon sa dente nga pugot ulo magluwas to sa barangay 38 kagabi. Porte hulaton tang final na gid nga resulta sa investigasyon nga ginapatigayon na sa atos sa nga mga kapulisan. Damo sa mga nagasinulod sa mga information diri sa aton. Ikon basihan tang pagsaysay sang utod nga si May ang balya ining si Glenn, mayari ni sa live-in partner nga ari diri sa Bacolod. Amo ning rason kun nga ang nakatiner siya diri sa Bacolod. Man ari ding live-in partner ya mo. Taga Occidental Mindoro ginisleya. Plano pa ni ko tani ining si Glenn ambal sa utod nga si May nga mapuli to sila lugar ugaling kay may ginapangatubang ni siya nga kaso diri sa Bacolod mga ka-aksyon. May balay ini sa diri sa Bacolod upod sa live-in partner ya. Siling ni May nga sandig sa pagsugilanon kag sandig man sa mga information nga nakuha niya sa pila ka mga persona nga ari diri sa Bacolod, kilala man or mga abyan man sa isa nga utod. Siling ni May ang balay sang utod ko ginsulod na nagligad nga adlaw. Ginsulod sang mga kapindu sigid ka mga persona. Lakip ang live-in partner niya. Ang term gani giboy-an ni May gin-raid ko mo, no? So, na lakip ni gin kasuhan kining utod ya kay ang live-in partner niya. So kung sugpon-sugponon mo ang mga senaryo, mga ka-aksyon, daw medyo mahaluhapos. Tumuron kung ano gid ang pinaka motibo sang saning makasalidne nga krimen. Una tunta ko bala inigin boy ang ngalan sang utod nga si May, nga ngalan gin hambalya Glenn Paul Bautista Castillo, amo gid. Una tunta ang aton sining mga otoridad. Kurang mo ng balita nga gagwa subong. Based ina sa mga sources man, kag sa mga interview sang Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:13 sa Action Radio Philippines Standard Time, unahon taray observation report sang aton sining patrol. Kay dabo ta sang balita nga sa lapiron dugay-dugay. Importante hibalaon tanaya ang observation report sa ato sa nga patrol. Sige gapon to pa sa ulan diri sa syudad naton. Aksyon Eden Aboso sa patrol. Please come in.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Kaso, umapatak na naman ang ulan. Nag-aulan. Ay, wow, bongga. Hindi siya wala ready. Tama na, Action Marlon. Kapabalugid ka Tama, nga tama. damo. Kapabalugid ka blang nga damo unod bulsa mo. Ay, amo na, nagpabalo. Nagkaling pa na ko gani, kaya wala unod bulsa ko. Dala na na sa maruling. Di sa pananda nga ka nakabate, may Gcash man ko I-PM nilang ko kung anong Gcash ko. Kaya mga ruling ko sa inyo para masudlan ang bulsa ko. Ba? Kaya Burman na Action Mar, grabe no? Kada ito, magambal nga Burman, daw ginakilig ko. Kami gonta, kami gonta Kado Action ko. Eden, subong ang pagtupa sa ulan, subong nga adlaw sang September 1, kami gonta ng bugay, kag blessing para sa aton, nga inang bugay gid mono ko, kabay magsige-sige, hasta matapos ang 2021. Kabay ka Action Mar, no? Pero damo, kapamati ko ka, pamirisik ka, malang, before September 1, ulan, yun lang po. Sige lang bla, kami galam bla. Into, on nyo pa kami. Kami galam. Bilang tigululan, yun man subong Action Mar. Malay mo, maulan na dubay-dubay, ang ulan na may dala na mga kwan. Nga, nabala nga gold bala. Grabe Gold ba? Sa loon mo lang na para magdamo. O kung magdamo, pa kambyuhan mo Kasi maki-MJS baka. Kaya ka na mo, nag-eda Action Mar no, sa mga mo nagkakatabo. Pero anyways, diri sa palibot ng syudad sa nga Bacolod, do back to normal naman Action Mar. I mean, ginaistoryahan ang mga nagkakatabo, ang iban ginaseryoso, ang iban ginalangulango, ang mantra bala ni Mayor Bing na halong Bacolod. Daw na mo no, di may mga nagasulugan nga magsultay, halong Bacolod ang iban action na Mar nga mga ka-action naton, nagahingagaw pauli para hindi madulman sa dalan, kaya bisan gani sanag ang dalan, bisan damo ang tawo. Pero grabe na kumusubong level up kag kaisog na Action Mar sang mga perpetrators, sang mga suspetsado, bangod na wala sila labot, nga kung damo tawo, o kung ano man da Action Mar ang sitwasyon sang lugar nga gusto nila tabuan sa insidente. Wala na pang duha-duha, ang iba ninaparapitan pag finishing ang mga biktima. Subong Action Mar ang pagbilin sang patay. Lido kasi na lang, no? Ligat to, dito sa may Palangka Road sa bayan sang Bredco. Kagapon, dito sa may Barangay 38. Dito basura, daw ido lang patay na ginbilin Action Mar, kalain bala kung tanawon mo. Pero in view of the statistics ang aton sini nga mga kapulisan, nagpalayag ang aton sini nga mga city officials nga hindi man gid tuman kataas ang crime rate Action Mar sa syudad sa Bacolod. Ang nagani dutay or kisaalang ang mga krimen, pero mga makasilbi man Action Mar, no, kay di ambal sila do, grabe na ligat to, shooting lang mo, brutal nga shooting, abi nga ginatiro sa ulo. May makita mo sa CCTV nga ginafinishing, palapitan baka ginatiro, subong nga Action Mar, utod na gid ang ulo. Grabe gid Action Mar, kung normal lang tabala nga kita medyo naanad na kita Action Mar sa mga balita. Pero ang atan sila mga action nga nagapamati lang bala kag mga followers naton. Makambal nga ano lang nagakatabo sa Bacolod, diin ang mga kapulisan sa pagpatigayon sang peace and order. Pero siyempre, kung madumduman nyo ato, naging balita, nga 700 plus lang Action Mar ang total strength sang kapulisan din sa syudad sang Bacolod. Ang police ratio is 1:800 Action Mar. Buti yun, isa ka pulis, 800 kadawo ng iyang mabantayan. Nga supposed to be kontane, ang eksaktong ratio is 1:818. 818. Kung ibasihan sa Bacolod City, nga police Sa force. Bacolod City. Yes, Action Mar. Dito police force. Nakati 750
52 bala action mar mo ang kapulisan diri sa syudad sa Bacolod. 55 dira mga non-uniform personnel. Ang 50 ginhulang pa sang syudad para sa contact tracing team. Pila na lang na nabilin action mark iti mayara kumanta pulo ka police station. May ginapatidayon pa nga mga police visibility. Sa bulig na lang balatani action mark sa pumuluyo man sa atin kapulisan. I mean, hindi mag-isalig. Natin may pulis man, anong ginaubra sang pulis. Amo na walang action mark ang first hand pag-edgit na mga pamangkot sa aton siniwang action kung peace and order ang paghahambalan o kung may mga krimen na magluntad kaangay sini. Kumbaga, do your part man sa komunidad sa aton siniwang action sa mga kauturan. Kung curfew na, kung feeling mo may ginbuhat or nag-i-instra ka sa illegal, yung tapon mo na kag magpakayo ka bulig sa otoridad parago kadabi or pa laylo ka dira. Di mo na paghulapon na matabo pa ang amo sini ng mga insidente kay ginaistoryahan nila na doon kagamay lang man action bar sa Bacolod. Nagalapta dayon ang balita knowing pagad nga may teknolohiya na dan subong Facebook kada sigla action bar makalambot kung hindi na ganiya galambot ang balita nagalambot na sa bugos na kalibutan. Pero kalain bala kay wala labot sa COVID-19 ang highlight sa syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, ang mga kaangay siniaksyon mar ng mga balita. Wala pa tagani tapos sa COVID-19. Problemado, kita tanan kung saan kita makabangon na amo pa ining nagakatabo sa aton sini nga palibot. Hindi man lang sila nga ati normal occurrence lang man kay ari kita din mo na may iban may mga kontra gid man ang iban may mga kaugalingon man yat motibo kag rason galing kay kung extra halong kita dako man ang posibilidad action mark na hindi ini matabo ng mga insidente pero sige lang kaya ginatinguan man ay we know nga ginatinguan man sang aton sining mga otoridad both sa kapulisan naton sa LGU naton para may task niya kung ano gid man kag makadingon sa mga tikam na dapat nga himuon para mapabilin ang peace and order diri man sa syudad sa Bacolod. So subong ng hapon action mark sa labanan diri sa Tasniwa Dalanon of course normal kag expected na perme nga alas 2 lang nga isang hapon alas 3 bumper to bumper ng dalagan sang trapiko sa bahin na sang Lacson area action mark sa may Lopez East Circumferential Road dira gid perme ang pagbugat sang trapiko kag subong daan medyo nagaulan-ulan kasi may mga portions sa mga intersection nga ginapangpatay ang ni traffic light kag hindi makabulig ang aton sa mga traffic enforcers bangod man action mar sa pagbukbo sang ulan. Dito subong sa aton sing action halong-halong gito mo bangod nga ang kontra mo pagitubong ang hilanat at ang lain sang pamatsyag kay darang COVID-19 due tayo sa maisipunon ka hilanaton o buhon mabatian sang pagbalay mo issue naman nga basisaw ang may COVID-19 palayo lang kabay pa matapos na initanan action mar no. Sa liwat sa aton sinawataton balon lang yan sa mga potensya maglabay sa mga traffic ng mga dalanon dire sa palibot ng syudad sang Bacolod. Para naman sa complete na management sa inyong Liberty Trust. Observation report halin sa patrol action Idinaboso. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Ini nga bahin dalaman sa aton sa kaluwan sa
sa live stream. Check ta, gamanitor. Jen S. Oasis, sir. Ana Sinuro, bayang hapon. Si Martin Aliling. Sige, aton ano? Sige, balik ta. Martin Aliling. Manjo Arnejo, bayang hapon, Action Marlon. Okay, Ana Sinuro. Alaw-alaw Christmas, Action Marlon. Importante, mayong lawas. Good. Correct. Si George Gargar Siran, Athiaki Meriman, Romulo Magayones Canilio, from Valenzuela City, Iba Alcuela Kelstrom, keep safe, Lida Cardinal Belleza, si Erwin Dicatoria Gonzales, Arico sa Maaw, Maria Corazon Gumban, from Porok Kalumpang, Maaw, Dennis Nuestro, mayong hapon, Ray Baryoga, Alex Montesa, okay, Hel Javier. Patamiyaw kuno hambal ni Ana Sinuros sa kay Father Amber sa Talisay Concepcion sa Barangay La Granja sa Pilar Compound. Hel Javier, okay. Melvin Peñafiel, monitor from Makati. Dene Rodriguez, may hapon, gabanitor sa Paglao Village. Nagrit lang ni Alex. Doc Matt Mayo, Star Mayo, Rochester, Minnesota, Jenky Dialagdon. Rosalina Arellano Espadero, Lida Zamora Yamagise, watching from Tokyo, Japan. Ray Carbakil, monitor lang kami di si Imo. Sir, tamiyaw ko lang gali si Gaili Tagalog sa Barangay Mansilingan, naga-monitor. Mrs. Alvarez, Procramilo, Barangay Tagob, Familia Refuela, Dialagdon, Barangay Padaron, DSB. Alex Torres, migot Alex Torres, arena. Lida Zamora Yamagise, kahalado, kanas Bacolod, Negros Occidental, damo nagid mga drug lord, drug pusher, kag drug addict. Okay. Randy Amarila Arcia, arena. Okay. Roland Suangke, Buena Vista Rizal, Pontevedra, Negros Occidental, watching. Mercy Palacios Relatos, good PM from Barangay Sumag. Si Agnes Espirito, good afternoon. Rosalina Arellano Espadero, okay. Inday Plaza, mayang hapon. Joliet ni Pomoseno, maulanon nga hapon ang balya. Rhea May Salbuda Ladio, mayang hapon. Araman si Pelton Lipora, good afternoon. Live from Pasay City. Salamat gid. Thank you. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Radio!
sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na tulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo din yung sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung delay na naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nakadamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag. Alas 5:31 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Katuantang balita mga kaaksyon sa banwasang La Castillana. Kanabo sang pila ka mga hitabo dira sa La Castillana, partikularmente sa barangay Sag-Ang. No? Kaya kahapon, hindi tigid man malipod mga kaaksyon ang tiyempo naton subong dari sa Negros Occidental kag laban-laban na mo man sa goron tiyempo sa ibang nga mga probinsya maulanon kag delikado ini amo gid permeng gid abiso sang pag-asa maghalong sa possibly flash floods kag landslides, no? Sa barangay Sag-Ang subong mga kaaksyon nagapadayon ang search kag retrieval operation. Sang DRRMO, sa saring isa ka tubtob subong way makitaan, kaya report ka na ba, tuntaro lumumpat ining isa ka persona ni. Kagabi, plus may araman na biktima sang kilat nga bata, no? Ayun kaupo naton ang isa sa mga official sang DRRMO, dara sa bahin sa La Castillana, Mr. John Diasis. Sir John, good afternoon. Action Marlon, may nga po sa tanan nga kapamati. Salamat, Sir John, sa tiyempo ginatag diri sa Aksyon Radio Bacolod. May duwa ka mga may duwa ka mga insidente nagluntad dira sa La Castillana, partikularmente sa barangay Sag-Ang. Unahon ko lang, Sir John, ining pagkamising sa isa ka lalaki nga si Elvis Nonial. Ano gid ang senaryo sa ni Sir John? Anong plastada? Paano sa radula? So, si Mr. Elvis Nonial, no, ang subject naman sa retrieval, nadula ni siya kagabi, alas 8 ng gabi. So, may
ari ni siya nga diferensya sa paminsaron nga kagapon nga daw ginassist ang barangay. No, ginpa medical check-up diri sa aton nga sentro. Pagkagabi naging violente siya at nalagya siya pamilya. Tagang ila balay malayo ini sa may banwa, sa may kadang. Pasaka-saka ni sa may latang nga parte. And then, nanglagyan sa siya pamilya, ginagas ang pamilya kagtikto sa suba. Nga mga lasutso sa gabi, nagtabok, nagana siya magtabok at nadala siya kang kusog ng tubig. So, alas 12, nagpablater ang pamilya, kasi dito nga gabi, pupot siyang barangay, ginpangita nila sa area. So, alas 12, nagpablater, pinalauna, naka-search and rescue ako niya standby team, nagpakasto sa area, at alas 3, kagwala, isang nakitaan si Mr. Lunial, ang iya lang niya nga jacket, nga malayo na sa iya ginlumpatan. Okay? Elvis Nonial, ano ganang ginapulian niya nga lugar gani Sir John? So, sa Purok Quezon, Barangay Sagang. No? Okay. Sa Sagang. So, una, gindala ni sa barangay para ipa-check up kung tani o galing naging violente siya. Na-check up gid siya. Na-check up gid siya. Okay. So, post-treatment na siya. So, nakapuli ni sa balaya. Nakapuli dito kag naging siya nga nagana sa Balagyo. And then amo na to natabo sa aga nag-second kami nga operation. Kag nag-commence kami papuli kay may ara na warnings ng thunderstorm. So delikado naman sa aton nga responder. So pagka buwas aga mabalik naman kami sa area. Kay ting lugar nga pag nang namong banggit sa piyak-piyak. Okay. So, wala din pala yun ang aton yung responder rin kaso magsaka ang tubig. Ining ginatawag nga Indoroyan River. River, okay. Indoroyan River. Ano kalayo rin sa balay sang siling ni Elvis, Sir John? Kalayo. More or less, mga 200 meters based sa may map. So, ang natabo is nagtabok siya. Why siya naglumpat sa suba? Matabok din siya, Ang ginano mo sa isang pamilya nila, nagdikto, nag-pinpoint na isang pamilya. Sometimes, Sir John, nga nagatabok siya, ang tiyempo, ulan or kapon? Ano plastada? Alas 8 ng gabi, gabaha. Gabaha, gid. So, nung pagpati niyo, Sir John, naanod siya sang daludo sang tubig sa suba or ano? Posible gid. Oo. So mayaraman isang nga senaryo nga kung wala man siya naanod kag nakaluwa siya kapanago siya kasi siyempre una ito before siya na kapalagyo siya sa iya pamilya at sa mga authorities ang barangay. So mas maitalik ko nga muna ang nakapalagyo sa. So pero kami gapomensi kami kiti ang una namon nga is ang retrieval sa iya kiti sa misuba sa abi. So, bali, subong adlaw, Sir John, suba nga Indoroyan, bali na uso na nisa nga DRRM. Yes, tamaga. So, dalagiti nag-pull out kami kay na maginulan sa safety man sang responder sa ground. Ay, i-clarify ko lang, Sir John, ining report nga naglabot bala sa amon din, nga, nakagapos pa rin daw si Elvis or ano man? Tuod din sang report? Kay Tiara ang barangay naka-assist, nakagapos sa kiti violente. Violente siya. So, amo na pag sang naglakat? Pagpalagyan may gapos ko siya. Okay. Bali violente nang siya mo na ginapa-treatment isa sa aton nga local health office. So why gid sang feedback na Sir John until now? Nang wala pagyapon, kasi kada hapon kay inulan kiti sa may Castellana. So kabudlay, kagang area daan hindi pa naman sa unato kay puro banglit pila pa ka gagmay nga falls kag mga bato latko kay ti lava flow area kinadasa. So ang litrato niya Sir John ari nakita ko man sa inyo sa ding FB page, no? Napabalo naman ni posible sa
mga katupad balay nila kag damo naman siguro sa nakakita sini sa iya. Basi kung may ara Sir John sang makasiplat sini sa iya, diin sila pwede makapag-angot. So, if ever nga may ara may nakasiplat kay Sir Elvis Nunyal, so makipag-angot sila with the barangay, Sagang, and then sa aton local TNP, diri sa may Banwa, kag diri sa DRM office. Okay? Mga pila edad ni Elvis ni Sir John? 23 years old ni siya. 23 years old. Oo. Dugay na ni kuno gidabat sa nga daw pagka-diferensya sa paminsaron niya. Nang hindi ko mayo ka pinpoint, pero as per info nga nano ko, may naka-treatment di siya sa una o galing kay amo nang budlay kung wala pasunod nga treatment sa ilan eh. Wala masigi-sige. So, may kay nag-okay na, isang pamilya kang mismo, hindi man nila mapilit. Kaya nag-okay na siya, may place kinaya magbalik siya sa iyang state of mind nga yung langgit ang treatment niya. Sige-sige na mong basta sa patient ka. Gani man ho. Tama na, kabay pa Sir John nga makita lang ni ining si Elvis Nunyal, no? Kag makapuli sa ila sa nga balay para at least mapangitaan sa pamaaging hindi na siya liwat maka anobla, maka lagaw. Para natabo ni ho, para mas safety siya. Oo, kasi kinabuligan niya sa kag-amo to, ginassist siya sa ngaton nga DSWD kasi sa Municipal Health Office sa iya treatment. Sige. Sir John, sa iluhan ko, may isa kahapon man ka insidente nga pag igo sang kilat dara sa isa ka puloyan sa Barangay Sagang, kag ang report is may minor or may bata nga napilasan. Yes, may ara mga about 5 p.m. Sang August 31 natabo sa isa ka sitio sa Barangay Sagang sa Quiapo, Action Marlon, no? So ang ilabalay niya rin sa tungasang talamnan. So at that time nga na istorya ko ng father, wala man ang bata ka ng cellphone, kasi wala man sila radyo, kasi ang tungasang talamnan kagulpi lang maigo sang kilat ang ilabalay. And then, natabo ang nasunog ang bayo sa niya bata. Possibility sa asik plus ang pag-igrap sa pag-igo sa kilat. Ang muto dahil yung nasunog niya bayo nga may first degree burn sa likod ang kiling minor nga bata. Ang siyang natabo. Ara sa sulod sang iapuloyan, Sir John, ang bata? Oo, gatulog ang bata. That time nga pag-igo sa kilat. Tulog ang bata. So ang ila sa puloyan, waya maapektuhan sa kilat? Nang partially damaged man. Ang ilabalay. Made of light materials, may lang wala man masunog. Pero ang tatay, isang bata, nagambal ka masaylo na sila kasi once ang area may kuhaan ka kilat, doon kinabisita pag man, So mayo man ang father, masaylo na sila sa much safer nga area. So man nagampi. Mo gina Sir John Perming ginaamag sang kilat ining bakante nga lugar, no? Yes, bakante sang lugar nga ara sa tungasang talamnan, so igo gid. Gani. Why ka latest nga information sa sitwasyon sa bata? Okay naman? So far napadala naman sa barangay and then sa Municipal Health Office. So ang status ng bata okay naman kay first degree burn. Base sa ako nakuha nga info. Ang upod yaya Sir John sa balay, waya man, no? Wala maano. Siya lang itang bata. So, basi possibility asik na lang itang pag-igo sa kilat. Sige. Sir John, di access ang DRRI mo sa La Casiliana, Municipality of La Casiliana, sir. Salamat kayo sa liwat sa information ginhatag diri sa Action Radio Bacolod kag along ka mo sa Banwa sa La Casiliana. Sige, salamat Action Art. May hapon. Thank you. Sige, daw hindi mayong balita sa mga taga-barangay Sagang sa La Casiliana, duwagid ka mga sunod-sunod ho. Nga mga insidente. Sa kabay pa, no, basi darabla sa mga kaiping nga barangay sa La Casiliana, basi makita ka ba nga lalaki na may diferensya sa paminsaram, dali mo lang ninyo na ma-recognize mo. No, ang tinuga nga mayara diferensya sa paminsaron. O galing kay Mantiari, grabe ni naagyan niya ni Elvis Nunyal niyo.
Kay gingapos ning botkon niya, bangod nga violente mo, kaya hindi mo pagabuson, basi kung manghalit sa sang mga pariho niya. Naggagawa ni sa ila sa nga balay, nakapuli na ni sa matapos nga check up sa barangay. Matabok tani suba da tinatabuan nga ti ga ulan-ulan ga bagos-bos ang dalukdo sang tubig sa suba. So kabay pa nga naka-tener lang niya. Ining si Elvis Nonial sa isa ka hiluway nga lugar or base kung may nakasapupo sa iya blada. Naman ang panawagan ni John Nadiasis, pwede ka mo makapag-angot sa inyo sa barangay official or sa kapulisan nyo nunda. No? Kung gusto nyo makita ang nawong ni Elvis Nonial nga amo ning gina-report nga missing, pwede ka mo maka-check na sa Facebook page bla sang La Castillana DRRM, no? Arada ang yasa ni litrato o yasa ni nga nawong or sa Facebook page man sa Action Radio Bacolod. Marante sa buligan tari na makita ni kabaka mabalik ni sa pamilya ya. Ini si Elvis Nonial, 23 anyos, o sa nga Puro Quezon, Barangay Sagang, Banwasang, La Castillana. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:45 Action Radio Philippine Standard Time. Ini nga bahin dala sa aton sa kaalwan sang life extension. Sa ato sa live stream, nagpadala sa dugang nila sa mga mensahe. Check naton. Okay. Si Joliet Di Poboseno, araman si Hel Javier, okay, nagpadala. Okay, mensahe. Rhea May, okay, direct kita. Sa Fortune Town, sa family, Ributo, si Casey, si Mama Xia Shin, Gamonitor Gid, Hamal ni Ana Sinuro. Stephen Gurusin, patamyaw lang dari sa Providence, Negros. San Sebastian Company, sa Barangay Estefania, keep safe. Okay. Diding Aloha Miyanto, good afternoon. Si Lalit Dioso, may mga pon, asko tani kung may biyahe na ang fast craft Bacolod Iloilo. Sige-sige man ang biyahe, no? Why man gin suspend. Okay. Hel Javier, Aksamarlon, Leo Cotamyaw, Nilda Alforte Barilia, dara sa Porok may naswagon Barangay Bata. Mayong hapon pa mayroon papabati ko do. Sige. Thank you. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo
Radyo. Pagkulong kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasbara nga ton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwala na traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan. Ang balik ka report sa patrol with Action Eden Aboso. Action Eden sa balik ka report, please come in. Action Margin kumpirma ni Police Station 5 Commander Captain John Christopher Masangkay nga dead on arrival sa hospital ining 15 anyos na bata na lalaki nga ginkilala kay John Ray Cabansin. Matapos natabunan ini kay inaction mar sa malak nga karga sang tracking magudman nga natugma sa highway sang barangay Alanginan, syudad sang Bacolod. Sunod kay Masangkay sang ginkuha ang bata kag ginahinyaga pa sa hospital. Ila pa ini gina-revive apang gindeklarar isang doktor sa Metro Bacolod Medical Center. Una direaksyon na Mar, nawadaan sang preno ang truck. Rason nila desisyon ang tatay isang biktima nga si Bobby Cabansin. Kag ang bata si Nelson Mar nga maglumpat apang natabo man ang aksidente. Sa sinilaman ng panahon, importante ang ikayang lawas. Agad malikawan ang mapalatian, dapat epektibo nga push to Alisanin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Agosto. Una sa balita mo sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Si Chorlina Cabanes, taga-monitor sa ato sa nga live stream. Christian Menyes Villalobos. Action reports after operation magabalik buwas magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Kad Action ang Defensor.
Ako naman, Aksyon na Marlon Henovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.